Nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa ginapatuhoy naton sa mga kabyanan kag mga nagatan-aw diri sa Facebook nga mga Ilonggo speaking, mostly dira sa Negros Occidental. Kag bisan pa sa mga kabyanan nga naga-replay sining aton nga programa dira sa Hinubaan, sa Sipalay, sa Kaliling Kawayan, dira sa Cabancalan City, sa Daan Banwa, dira sa Abantayan B, Tapi, kag sa Kamingawan. Maayong aga sa inyo mga kabyanan nga nagapamati sa sining nga mga kaiglisyanan kag mga barangay o kon banwa o syudad. Magapangamuyo anay kita abyan. Amay nga balaan, salamat sining bag-o nga adlaw sa diin kami imo gin pamata kag gin pabangon. Imo gin amanan sang bugay kag kusog para sa mga pagpangabuhi namon kag pag-alagad sa imo. Ang amon handom o Dios nga kami makapahamuot sa imo. Pinagi sa amon matarong nga mga hambalanon, mga paggawi, mga actions kag reactions sa mga sitwasyon kag sa mga hambal man sa mga tao. Dugangi o Dios ang amon ihibalo sa imo kag sa amo magadugang man ang amon gugma sa imo pinagi sa pagbasa sang imo nga pulong, pagpangamuyo kag pagdala sa mga tao sa tiilan sang imo bugtong anak na si Ginoong Jesucristo. Sa ngalan niya nga mahal. Amen. Sa aton nga pagpamalandong karon sa siningabayan sang balaan kasulatan sa ikaduha nga sulat ni Pablo sa kay Timoteo sa pagkamatod iya ini katapusan nga sulat sa isa ka alagad sang Dios kag siya amo si Timoteo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 10 kag bersikulo 11. Kay si Dimas nagbiya sa akon nga nagahigugma sining kalibutan karon. Kag nagkadto sa Tesalonica, si Crescente nagkadto sa Galacia, si Tito sa Dalmacia. Si Lucas lamang ang kaupod nakon, kuha si Marcos kag dalhas siya kaupod nimo, kay mapuslanon gid siya sa pag-alagad sa akon. Kabahay ang Ginoo, abyan, magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulo nga aton ginbasa. Wala sang panahon abyan nga ang isa ka Kristohanon no, sa iya nga pagpangabuhi maga-untat, maga-stop, maga-quit sa iya nga pag-alaga dira sa Ginoo. At tuntunan karon ang kabuhi sining isa ka tawo nga kun usisaon ang balaan nga kasulatan, isa siya ka tawo nga nangin kaupod ni Apostol Pablo sa iya nga pag-alagad sa Dios. This portion of the scripture of 2 Timothy. This is the last words of this chapter and some of the last words spoken by the Apostle Paul. Importante ang mga last words ng isa ka tao, ng isa ka lagad sa aton Ginoo. Madamo sa mga tao nga naglibot sa kabuhi kag pag-alagad ni Apostol Pablo. Siya karon nagsulat sa isa ka tao nga matutom nga amo si Timoteo. Kag ginhambal niya ang iya panglantaw na nungod sang kaupod niya sang una nga alagad sang Dios nga amo si Dimas. Naghambal man siya na nungod sang isa ka matutom nga doktor kag kaupod nga alagad sang Dios nga amo si Lucas. Wala sing pagpangduwa-duwa abyan nga si Pablo kag ang iya mga kaupdanan
may mataas nga panglantaw kag paglaom para kay Dimas. Pero may isa ka butang nga natabo kag karon si Dimas nagtalikod kay Apostol Pablo. Let me say that there is never a good time to quit, especially when the need is so great. Si Pablo naghatag diri sang rason abyan kag wala siya nagbilin sang katingala mga pamangkot kung nga si Dimas naguntat. Si Pablo nagsiling, he loved this present world kay siya nagahigugma sining kalibutan karon. Hindi bala nagsiling si Juan sa 1 John 2:15, 16 and 17? Siling niya, love not the world, neither the things that are in the world. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. If any man love the world, or if any man loves the world, the love of the Father is not in him. For all, as I said, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. He that doeth the will of God abideth forever. Masubo abyan kon ang aton nga pagigugma gin patuhoy na naton sa sini nga kalibutan instead sa aton Ginoo. We left the word of life in order to love the world nga temporaryo lang sa sining aton nga pagluntad diri sa kalibutan. Ang kabangdanan kun nga nagahigugma ang tao sa kalibutan kag sa kalibutanon nga mga butang tungod kay gusto niya nga busgon ang iya kailigbon sa unod, iya kailigbon sa mata, kag nga iya pabusgon man ang bugal sa kabuhi. Pero naghambal diri si Juan nga ang kalibutan lumalabay lang, umalagi lang, kag bisan pa ang mga kailigbon sini. Pero siya nga nagatuman kag nagahimo sang kabubuton sang amay, nagapadayon kag nagapabilin sa gihapon. When you begin to look at the world and you'll do the things that you never thought you would. So amo ina ang matabo abyan. Tanawa diri sa Ephesians chapter 6 verses 10 up to 12. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God that ye may be able to stand against the wiles or the schemes, deceptions of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Kung aton tanawon ang listahan, ang diary ni Dimas, primero, isa siya katao nga, one, devoted. Iya gin gamit in maximum ang bugay, ang tabang, ang gahom, ang kusog, kag ang bulig sang Dios sa iya nga kabuhi. Isa sa mga sulat ni Apostol Pablo sa kay Philemon, nagasiling Marcos, Aristarchus, Dimas, Lucas, my fellow laborers. So naintra sa grupo sa mga tao, naging kilala ni Apostol Pablo nga iya mga kaupod, mga kabulig nga nagaalagad sa Dios. Sila si Mark, si Aristarchus, si
si Dimas, kag isa ka doktor nga gihinganlan si Lucas. So ini sila nga mga tao, mga determined, dedicated, desirous, and devoted to God and to the Apostle Paul. Isa sa mga determined, dedicated, desirous, and devoted nga fellow laborer, amo na si Dimas. Amo nang sulat ni Apostol Pablo nga ginsugid niya dito sa kay Philemon. Inang sulat nga Philemon kag ang Colossians dungan ina nga ginsulat ni Apostol Pablo. Now, sa ulihi kon aton nga usisaon sa Luke 4:14, isa pagid kapag laragway ni Apostol Pablo sa iya mga kaupod nagasiling diri. Luke, the beloved physician, and Demas greet you. Naobserbahan ni Apostol Pablo nga nagapabilin nga matutom ini si Lucas sa pagpakig-upod kag sa pagbulig sa iya. Pero wala gid siya sing adjective nga ginhatag para kay Dimas. Ang iya na contribute abyan ang iya nga presence, ang being there. Pero si Lucas, isa siya ka beloved doctor, beloved physician, nga ang iyang presensya nakabuligid sa kay Apostol Pablo. Ang iyang nga presensya nangin energy, nangin challenge, nangin encouragement sa iya. Abyan kabay pakuntani nga kamo nga mga miyembro dira sa inyo lokal nga iglesia. Hindi lang present lang kamo sa serbisyo kag mga pag-alagad sa Dios dira sa inyo nga simbahan, kundi nga ang inyo presensya nangin kahigayunan para sa inyo nga maka-contribute kamo sa inyo nga kusog, inyo bulig, kag sa mga paghinunanon agod nga ma-improve, ma-develop ang inyo nga ministry. Hatagan ikaw sang Dios sang ihibalo kag sang kaalam agod nga may bahin ikaw sa buluhaton sang Dios. Si Dimas, it seems ato nakita nga he lost his fervor and his zeal in serving the Lord. What was the reason? Nakita ni Apostol Pablo. Because he was focusing on the world. He loved this present world, according to the Apostle Paul. And eventually, sa 2 Timothy chapter 4, verse 10, siya nagtalikod, nag-forsake sa kay Apostol Pablo. Kay si Dimas nagbiya sa akon, for Dimas hath forsaken me, having loved this present world. Diin siya nagkadto. Just imagine, no? Si Paul ato sa Rome. Ang Rome, sakop sang pungsod nga Italia. Ang Rome amo ang sentro sang Roman Empire. Dito sa Roma, ginpriso si Pablo. Dito sa Roma, siya nagsulat sini nga sulat niya sa kay Timothy. Now, ano ang natabo? Siling sang balaan kasulatan, he departed unto Thessalonica. Ang Thessalonica, sakop ini sang probinsya sang Macedonia. Kag sakop ini sang na-conquer nga pungsod nga amo ang Greece. Sino pagid ang nagtalikod? May ginkantuan? Si Crescens to Galatia. So, si Crescens nagkadto sa Galatia. Inang Galatia
ara sa Asia Minor kag nga malapit sakop sang Turkey sa karon. Amoy na no. Ini si Tito nagkadto siya sa Dalmacia. Kung niyo tan-awon abyan ang mapa, nagatanaw kamo sang mapa dito sa ibabaw sinang Macedonia sa wala ginatanaw ninyo sa wala nga bahin dito ang Dalmacia. Kung sa aton paginbiyaan nila si Pablo may nagkadto dito sa Galacia dito sa ining lapit sa Turkey. Ini si Dimas nagkadto sa Thessalonica, nagkadto sa Macedonia. Kag si Tito nagkadto sa wala nga bahin sa ginatanaw ninyo nga mapa nga amo ang Dalmacia. Pero abyan may isa ka tawo, isa ka kaupod ni Pablo sa iya nga ministry nga amo si Lucas. Nagasiling ang balaan kasulatan, si Lucas lamang ang kaupod nakon. Kuha si Marcos kag dalha siya kaupod nimo, kay mapuslanon gid siya sa pag-alagad sa akon. Ini si Dimas, nahimo siya nga casualty. Nga nakasiling kita nga casualty, kay may rason kung nga nagtalikod siya. Nagbiya sa kay Pablo. He loved this present world. Notice inang word nga casual. Casual nga pag-alagad. Casual nga pagsimba. Casual nga pagtuon sinang pulong sang aton Dios. Casual nga pag-ampo. Casual nga pagpakig upod o kung pag-intra sa buluhaton sang Dios. Abyan kung casual ang aton nga pag-intra sa mga buluhaton sa Ginoo, ang masubo kung mahimo ikaw nga casualty. Inang casualty, amo ng mga tao, for example, mga soldado, nga nag-intra sa gera, kag sa tapos sang gera, napatay sila. May 5 nga napatay, usa ginasiling, may 5 casualties. Ini si Dimas, primero fervent sa ulihi, nahimo siyang forsaker of God's servant nga si Pablo. Siya kinatuwag nga a has-been. He has been a faithful fellow laborer of the Apostle Paul. But now, he has forsaken Apostle Paul. Nahimo siya nga a wall or absence without official leave. Di natin pagkalimtan, we need never forget that the results can be looking at the world. So there is no time, abyan, nga ang tumuloo mag-untat sa iya nga pag-alagad dira sa Dios. Kabay pa kung tani nga kung ikaw nag-untat sa pag-alagad sa Ginoo, magpanumbalik ikaw. Kay ang Dios hindi malimtanon. Nga iya'y kalimtan ang imo mga pag-alagad dira sa iya. Abyan, ang matudtuod nga kalipay sa aton nga pagluntad kag pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Ara sa kay Ginoong Hesukristo, ara sa pag-alagad sa iya. Kabay pakuntani nga buhaton nimo inaabyan sa imo nga kabuhi mientras hindi pa ulihi ang tanan. Amay nga balaan, salamat nga ikaw nagapadumdum sa amon. Sa nga amon matamis nga relasyon kag pagpakig-ambitay sa imo. Sang una, kabay nga ma-revive, magpanumbalik ini sa amon nga kabuhi karon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.
Nairel, salamat gid sang imo nga pag-replay sini nga aton nga segment karon kag sa mga kabyanan man sa nagkalain-lain nga mga lugar nga may low-powered FM radio stations. Madamo gid nga salamat. Halin diri sa Bay City Fellowship Baptist Church ang akong pagpangamusta sa kay Abner Moreno. God bless you, my brother. Ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. No greater love is known.